Sa number 2, anom ka mga commercial establishment sa Bacolod City, lakip na diri ang ginareklamo nga baligyaan sang litson ang Ginpasirad-an. Wala na maka-operate ang ginareklamo nga baligyaan litson sa kilid sang dalan Burgos sa Barangay Villamonte sa ginserbe sang katapos ang City Legal Office Integrated Task Force ang closure order batok sa ila kay Ines ang aga. Pati ang 5 ka malapit nga baligyaan nalakip diri mga food stall kag kanan-an ang wala na magbukas makaligad nga ginpaandaman sang syudad. Ginpahayag ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. lunsay wala sa mga business permit ang mga commercial establishment gani ini ang Ginpasirad-an. Kabahin ini sang pag-akto sa Bacolod LGU sa nangin reklamo ni Anay Councilor Ricardo Tan batok sa baligyaan litson nga ginakabig illegal structure sa private road lots nga malapit sa iya ginapanag-iyahan nga townhouse. Ang anay konsehal ang nagpasaka na sang kaso kriminal kag administratibo batok sa 3 ka mga department heads kag pati na sa City Fire Marshal sang Bacolod BFP bangod naka-operate sadto kag wala makakas ang ginareklamo nga illegal structure. Kay road lot na da, whether public or private, hindi man diapon sila mission permit, di na ma-closure kami, implement kami closure dito sa ila, di way naman sila nagligya, kabalo man sila mo. Kag dayon di may mga karinderya to na di, kay way man sila business permit, di, na close man sila.